Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your Anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Samla sa 50. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, lakatanay kita sang panahon, senaryo sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Maayong gabi, Aksyon Bay sa aton mga listeners. Maayong gabi, hari lakat sang aton chimpo sining gabi. Webes kita karon Enero 6, tuig 2022, no? Aha. Nangin dominante na ang dupoy-dupoy sang hangin amihan o northeast monsoon naga-apekto dito sa northern Luzon, partikular sa Batanes, no? Malapit dito sa Piak nga kontinente, no, sang northern hemisphere. Ari magalumon ang kalangitan dito, may mahinay ukon manipis lamang nga mga pag-ulan ukon pagtulutaliti. Subong man ang Ilocos region, Cordillera at sa iban nga bahin sang Cagayan Valley, dito man gyapon sa extreme northern Luzon nga northeast monsoon ang naga-influensya. Pero ang ilang at tiyempo may pag-uum-guum lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahwaan. Kag may dala lang ini siya na ligwin nga mga mahinay kung manipis man nga mga pag-ulan o kung pagtulutaliti. Ang maayad-ayad mga tiyempo diri sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran nga naga-influensya naman easterlies, no? O kung mapaang nga hangin halin sa baybayon sa Pasipiko, maayad-ayad ang tiyempo, may pag-uum-guum man ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan. May dala man ini siya nga naligwin nga mga pag-ulan o kung pagpanagoob. So lakip na kita diri sa western seaboard sang Kabisayan, partikular sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Ang aton nga forecast wind kag coastal water condition sa northern Luzon kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sa ngangin magahalin sa direksyon namin na nasidlangan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Sa iban nga bahin sang aton kapungsuran na upod na kita diri mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy man sang hangin magahalin naman ini siya sa direksyon na sidlangan pakadto na amin na sidlangan o kon east to northeast aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagabalik na sa normal ang kondisyon sa atong kadagatan ara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos inisya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Medyo balik na siya, no? Kag sining gabi mauna ang hunas alas 6:30 punto 3 ang kanabawon ang taob magabalos 1:21 karon sa kagahon 1.8 metro ang kadalumon kag alas 5:36 ini nga
hapon nagtunod si Haring Adlaw, magabutlak ini siya alas 6:04 buwas Aha. sa aga. Dari kita 25 hasta 30 degrees Celsius o kon 67 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Balik na kita sa normal. Aksyon Bryan. Muni, lakat sa ato nga tiyempo sini nga gabi. May kay daw bulubugnaw kag matulot-tawhay, Sir Gan, ano? Balik niya siya sa normal daw, hindi Normal. na tanto katugnaw kay kung mag 24 ga pangutot man ang tugnaw. Gani, 25, 26 kita dalis. Son 30 to 31 ang aton the maximum. Damayo, magamula ni Permi kung tani, wow, kaswabe. Basta wala lang ulan, no? Gani. Pero tubong ara ang batyagan gyapon agatulo taliti, no? Tulot-talithi siya, ano? Oo, kasiga. Sir Gan, salamat. May gabi. Sige, Aksyon Bryan, Yes. may gabi. Thank you, good sir. Nagatulot-talithi, ginagmaya, pero hindi lang magtudo, gid lang, ay, kulbaan kita ato niya kung damo lang ulan, tapos may hangin pa. Ang akon lang pubiya sa sa bagyong Odette, nagapabilin pa sa gihapon. Ato lang grabe, ganyan nga bagrong sang hangin, bla nga daw ga ngurob, nga daw kaakig, gigid sa aton, di sa duta, bla ya. Action firing line. Anyway, sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa ilalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Sam lasay 55 na makaksyon sa mga adlaw Webes kita. Enero 6 na 2022. Aksyon firing line. Wakas na nga aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Aton sining text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining mga mensahe. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. On board na, Tob-Tob las 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga mga balita sa aton sining nga pagpangalagad. Masubo man naman nga balita didto sa may area sang Kawayan matapos luthangon ining duha ka mga persona, isa diri patay, isa pilason. Aksyon firing line. Ang sospitsado mga kaaksyon, medyo na kilala na sang kapolisan pero gina-validate pa ini ing ginalantaw nga motibo kag ang pinakabakod nga anggulo karon amo iya ang love triangle mga kaaksyon. Aksyon firing line. Base sa pulis, take note, base sa pulis nga aton sininterview si Police Lieutenant Colonel Norberto Barnizo, ang hepe sang Kawayan PNP. Ining ginpatay nga target gid may asawa ini siya pero ginagaw sang iban. Action firing line. Kag ang ining biktima tuyo nga magpasaka kaso sining nag-agaw sang asawa niya. Kag dalaman sa kaso ang asawa no? Ang kaso ni duha man nimo adultery kag ang isa diri concubinage kundi ko magsala, ano? Do action hands, ano? Action Henry ka balon kay da kaagi man ni abogado. Firing line. So, duwa ka kaso ini suno sa pulis, basi balang suspitsado nahadlok nga mapasakaan kaso kay maapiktuhan gid ang ila sini nga trabaho, lakip na ang asawa. Action firing line. Duha gid sila. Anyway, sulat-tulaton ta investigation sang kapulisan makaksyon sa Banwa sang Kawayan. Action firing line. Ang iban nga balita mga kakpo kahapon, kundi aksidente to sa may sitio Ulay, Barangay Prosperidad, San Carlos City, nga ginkamatay sang mag-asawa. Mag-ulan to sila nag-alasawahay makaksyon. Kagamotong bata, nila lang nga naga-edad pa lang sang 2 ka bulan, nga lakip man sa ila sini nga pagkapatay, tatlo gid sila mapuertes pagkasubo, no? Action firing line. Kundi nagkalamatay itong tatlo, ang pamilya sining mga nagkalamatay, kag ang tag-iya sang water tanker mga kaksyon, mini water tanker, may ara na sang inisyal nga inistoryahanay. Ariglo mga kaksyon, no? So diri sa police nga ang pamilya sining nagkalamatay naghingyo nga ini sila
gastuhan na lang, buligan gasto, tub-tub mapalubong ining tatlo ka mga pobre nga nagkalamatay. Aksyon firing line. Aksidente ang nahitabo no? Hindi mo gid mapaktan. Tiyan mo na nga dubli halong lagid sa tanan nga mga tinion, mga kaaksyon. Aksyon firing line. Sige, ang iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Ang balita ya diri sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon. Ginahulat-hulat pa kung anong mangin desisyon ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia sa bag-o nga mga travel restrictions matapos nga liwat naman nga nag-ibwal ining si COVID-19 most likely dito sa national o kung dito sa Luzon area. Aksyon firing line. Samtang pila ka mga baligya nga mga branded kag mga over-the-counter nga mga bulong man diri sa aton, inibalang mga bioflow kag mga biogesic makaksyon gin-report kini sinyo ligad gabi dito sa national kundi kaubusan to subong stocks ang mga drugstores. Diri sa aton sa Bacolod, initially reports ang patrol sini nga hapon may ara man sang gakaubusan nga drugstore sini mga over-the-counter nga mga home medicine lang nga ginatawag. Aksyon firing line. Sa balay nga mga bulong mga kaaksyon, check tari karon sa patrol. Aksyon firing line. Ang iban mga kaaksyon nga balita, balik tari gamay man sa Bacolod, dumduman nyo sang Lunes, gintakol kong issue regarding sang wala mahakot nga basura diri sa Bacolod sang IPM. Ahay, kaluoy no, kay nga, manog isa na kasimana halin nga nagtapos kita sa bag-ong tuig nga celebration. Waay nagidya kabutwa ang IPM bala sa mga bulo barangay. Aksyon firing line. Puerya gaba IPM anong tabo sa inyo man? Oh. Kung ikintakol tanay sa action hotline sang Lunes, ginsundan ta pagka Martes, ginparakan ta pagin pagka Miyerkules. Aksyon firing line. Sa hotline ini tanan nga program sa aga. Subong nga adlaw, may statement si Mayor Bing Leonardia nga dismayado siya action hands sa performance sang IPM matapos makabaton sang reports sa mga uncollected nga mga basura sa bisan diin na lang sa syudad sa Bacolod. Inaalkalde na ha ang pagkadismaya sini mga kaaksyon. Aksyon firing line. Bilang ginabayad sa Bacolod sa IPM 35 milyones kada bulan. Howling kag management sa sanitary landfill na. Tikon sumahon mo siya everyday action Aldrin, Diamante, nga Resto Bangko Subong, tag 2 milyones ang ginabayad sang syudad kada adlaw. Oh, masobra, di man siya 35, masobra 1 ka milyon rather sa 1 ka adlaw. Pero may ara adlaw nga duay sila panghakot sa mga areas. Aksyon firing line. Basahon ko karon ang pagkadismaya ni Mayor Bing Leonardia sa IPM. Hindi niya ako niya, yan ni Mayor Bing Leonardia. Abalya, dismayado ko sa performance ng IPM. Salamat, Mayor. Salamat, gid Mayor. Kay ginaktuhan mo ini, kay ikaw mismo nagpagwa na sa imo pagkadismaya sa trabaho sang IPM. Aksyon firing line. Sa DPS, Mayor, way ka na dismaya? Way ka ginadismaya sang imong heda? Naka-report man ni siya o kon ano man? DPS! Gulugiho man da. Aksyon firing line. Kon COVID-19 ang paghahambalan, check na ton karon ang provincial government mga kaaksyon. Kay may duha ka mga executive orders subong nga ginpirmahan si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson. Una, ang liwat nga strikto nga pagpatuman sa mga minor de edad nga makasulod dira sa Capitol Lagun. Aksyon firing line. Ang isa dire ang travel restrictions. May mga panibag-o nga mga pulisa again do nagbalik kita sa pinakapuno, no? Initially suno iya sa gobernador nga kung ikaw ang traveler inbound, vaccinated ka na, fully vaccinated or not, dapat mag-provide ka sang negatibo nga RT-PCR test mga kaaksyon. Aksyon firing line. Pero check ta na karandugang detail with action Marlon Hinavia kagiban pa nga balita diri sa lokal. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. Manglugayawon ko anay sa balita dito sa nasyonal. Gamay lang ni mga kaaksyon. Aksyon firing line.
Isa ka masubo nga balita didto iya sa Iligan City mga kaaksyon sinigid lamang adlaw matapos iya nga 4 o kon 5 ka mga kabataan nga nagpalaligo iya sa baybay ang nagkalalumos kag lunsay nga nagkalamatay. Ang 3 sa 5 mag-ululutod. Bosus Ginoo, anong nagkalahinabo si Diman, no? Dito ay nagluntad makaaksyon sa Purok 1, Tambakan, isa ka coastal village ini siya, no? Sa Iligan City mga kaaksyon. Sa diin ining nasambit nga makabataan ginkilala nga sanday Jomar Sarsaba, 6 ka tuig. Ang iyang sini nga magulang nga si Jusel Sarsaba, 7 ka tuig. Kag ang isa pagid ka magulang nga si John Ray Sarsaba, 12. Ang isa diri si Decimate Duble, 9. Si Nigel May Marinag, 6. Tanan residente sa nasambit nga lugar, mga kaaksyon. Ang 4 sa 5, nakit-a na, tilonsay nagkalamatay, kag isa action hands ang missing sa sinima tiniyon. Mo na naman nga hitabo na nga tuig sang 2022. Abi tama na nga mga grabe nga mga kasilidni iya nga mga hitabo ano. Ari pa lang kita sa iniro size pero madinuguon kag idi manami nga mga introduksyon sa sini nga tuig mga kaaksyon. Didto ina sa Iligan City nahitabo ka ina gid lamang sang aga. Swerte. Ang ibang nga balita makaaksyon sa ton sini nga pagpangalagad subong nga gabi didto sa National. Ang sa balita sa National subong nga adlaw gin palayag sang gobyerno, no? Nga naglabot iya sa 11.7 bilyones pesos ang kahalitan nga gindulot sang bagyong Odette sa agricultural products mga kaaksyon. Ang mga lugar nga nagkalahalitan gido sa Calabarzon, no? Mimaropa, Bicol, Western and Central Visayas sa aton diri, Zamboanga, Peninsula, Northern Mindanao, Davao, Saksargen kag Ankaraga region mga kaaksyon. Ang mga nagkalahalitan, no, mga humayan, pangingisda o mga isdaan, kalubihan, grabe giman pagkatumba sa iban nga mga lubi mo. Mga sugarcane tidiri sa aton ka mga high value crops mga kaaksyon. Imagine mo na nga 389,316 individual o kon ka mga tawo ang naapiktuhan sining bagyong Odette mga kaaksyon. Kag ining nagkalarumpag nga mga kabalayan no? Lakip man na diri nga naghalit sa aton. Problema lang subong kay may mga barangay kag banwa nga ginapabudlayan pa iya ang magakuha sang ayuda halin sa gobyerno. Nga kon sa tion sang eleksyon gani, why man na iya sang pabudlayay. Pero subong makuha ka lang sang ginatawag nga indigency sa barangay, pabudlayan ka pa iya sang kapitan. Baunano man niya nga tagain nyo na nakap, maluoy ka mo. May kamuya kayong balay nyo simentado kag way marusmak. Samtang ini mga tao nga ang balay do mga tangkal ang kadlagko pinangwasdak sang hangin Odette. Pagkatapos subong how indigency do di kamo kataghaw papel kay pangitaan nyo pa bakuna. Abi pagtuon-tuon man kamo nga si Odette way nilabot sa mga bulu bakuna nga ini kay bag-o lang ni nagtuhaw. Hindi nyo magpatami ka stricto kay hindi ina maayad sa aton sini nga pangabuhi mga kaaksyon. Kung kakabati kamo da kamo na o pakihatag na maluoy makamustawo. May tani kung may ayuda kamo personal ginapang duhol da kam lipay ta. Iway man bisan himata nyo gani di kamo kahatag da sang 1 kilo bugas. Panumboy na nang ako niya. Aksyon firing line. Sabi nyo, aking ko diya. Paawas ko lang ng mga kolesterol ko diyo. Gabalhas ko bisan no kabugnaw sang aircon. Aksyon firing line. Ay, sus ko. Are, ang aton sa mga kaaksyon nga mga presidentiables. 11 kabilog ang aton papilian sining 2022 nga May 9 elections mga kaaksyon, no? Sa 97 nga nag-file sa ila sining Certificate of Candidacy o COC, 11 gid lamang ang gin-aprubahan sang Commission on Election.
Sanday sin-o ni sila. Ay ning si Abilia Ernie, ho. Hindi ko na kilala. Subong ko lang nabasa ang ngalan niya. Action firing line. Ang isa diri si Arciga Gerald. Mga independente ni sila. Ang ikatatlo diri di Guzman Leode, ho. Ang ikaapat ni kilala ko ni si Isko Moreno. Ikalima diri Gonzales Norberto, hindi ko kilala. Ping Lacson pang-anom. Ikapito si Mangon Dato Faisal, hindi man ko kakilala. Si Marcos Bongbong, sobra kakilala. Action firing line. Montemayor Jose Jr. Ang Montemayor, sikat ng apelyido, pero hindi ko nakilala, no? Si Pacquiao, sobra kasikat, hindi lang sa Pilipinas, bugos nga kalibutan. Action firing line. Kag si Robredo Lenny, mga kaksyon, 11 sila, no? Pabuwasan kong vice-presidente, kay siyam lang ka vice-presidente. Action firing line. Sa mga senador naton, masobra sa 60 ang ginlista sang COMELEC o kon kwalipikado nga ara makita naton sa baluta this coming May 9, 2022 nga eleksyon. Action firing line. Sob na kamuda, amo na nga mga ngalan sang aton sini nga mga utod nga nagapapili karon presidente diri sa pungsod Pilipinas. Now, ang vice presidente makaksyon siyam. Way ko pagli nakita ngalan nila diyo. Action firing line. Sige lang, pero may nagapamangkot sa akon kaginabla, ang naga-chat dibla sa akon kay do hindi siya magbuto ya Aksyon Aldrin sang vice presidente, Aksyon James. Siya hindi kong buto vice presidente kay duway man na isliya obrada. Action firing line. Pareho subong kay Vice President Leni Robredo, way siya obra. Ngalan lang na iya nga vice presidente siya. Action firing line. Prangka nga istorya. Pero dapat ang vice presidente ginahatagan siya sang puder sang presidente. Like for example, so na ang presidente si Irap Estrada. Kilala nyo si Irap Estrada? Iniblang duwa lang katuig sa pagkapresidente, naglumpat sa likod sang Malacanang. Action firing line. Kagin people power siya. Ang iya vice-presidente during that time, nga atat nga magpresidente man, si Gloria Macapagal Arroyo. Gintagaan niya tuya poder sa Department of Social Welfare iya. Na kung ikaw presidente, si vice-presidente, mugaan mo ubra nga magpamuno, dira. Si Noli de Castro sa una, nga vice-presidente ni Gloria, kung di ko magsala, kag si Binay naman niya nga vice-presidente ni Aquino, di lang ko pretty sure, no? Kakalipat man ko sa mga tao nga ini kay di man ko involved may sa mga politika sa una mo. Action firing line. Kining sila nga duwa ni Castro kag di Binay, gintagaan poder sa presidente nila sa housing urban development mga kaksyon. Na may mga trabaho sila. Gintagaan sila, pero kung hindi sila pagtagaan sa presidente, wala agad. Pareho subong. Si Leni Robredo, gintagaan ni nagligad ni Presidente Rodrigo Duterte, magpamuno sa housing urban man, development man. Pero ginkakasto siya. Kiti hindi sila good nga duwa. Hindi sila close nga duwa. Action firing line. Tapos gintistingan man siya nga ginbutang sa Interagency Committee sa Anti-Illegal Drugs bla. Dumduman nyo to. Nga daw pilalan to kaadlaw. Gintistingan man siya, ginkakas man to siya. Action firing line. Subong, wala siya obra. Amay siya obra, na? Ano gid ba lang trabaho sang vice-presidente? Gusto ko lang ni i-educate atong nag-chat sa akon kay ina. Kay nagapamiriphe gid siya kay silingko, di kagin magbuto da kay Willie Ong, sa kay Atienza, sa kay Tito Soto, na sino pang ibang kapapili sa buong vice-presidente man? Ang mga kilala nyo da? Si Inday Sara Duterte, siya hindi kong buto sa daw. Inday Sara Duterte, hindi kong buto. Action firing line. Ang kaakig yung bla. Kung basihan ginaton makaksyon, si vice-presidente, pwede siya mangin executive committee sa security makaksyon, sa National Security Council rather. Pwede siya mangin konda, pwede siya mangin advisor, daw mo nabi, no?
Pero kung basihan ginaton sa 1987 nga Constitution, sigway ko lang niya kayo ni mangkot sa akon eh. Action firing line. Kung basihan tagid sa 1987 nga Constitution, Aksyon Aldrin, ang trabaho sang presidente, ara gali, ginukay ko. Abi ba nung trabaho sang vice presidente, action hands? Mahulat lang siya kung mapatay ang presidente. Action firing line. Kay mabulo siya. Kung di ka pati ay. Pero amo nang nabutang sa Philippine Constitution. Tapos, standby na siya kung mang masakit ang presidente nga hindi nakagiho, nga gapulong ko na lang ikaw i-appoint na nga presidente. Action firing line. Amo nang trabaho sa vice presidente. Or hindi gani ang presidente na impeach abi. Or hindi gani amo na napatay ang presidente. Ang tawag sina is succession, mga kaaksyon. Inabalang ginatawag kay mo nga ibulos kada sa presidente kung wala na siya. Amo nang pinakatrabaho sang vice presidente kung basihan naton sa 1987 Constitution. Amo na nga kung kaisa ang mga presidente, ginatagaan nila ni obrang vice-presidente nila nga magpamuno sa anuman nga departamento para daw may pulos man eh. Action firing line. Dipla. Para daw may pulos man sila sa mga vice-presidente nila. Kaya mo lang ining obra nila pungko, kag maghulat kung saan mapatay ang presidente. Action firing line. Mo lang na. Kag hindi gani, kung hindi nakagihong presidente sila dang mag-aakto or si presidente naglakat sa ibang nga pungsod, sila nang i-appoint dira. Depende sa presidente. Pero kung kaysa si Presidente Rodrigo Duterte paglakat sa ibang nga pungsod, why ni siya nagahambal nga si Lini ibulos anay for the meantime, nagaselect ni siya sa mga gabinete da. Kiti iyan na mo. Pero kung imo gidbasihan sa Philippine Constitution 1987, automatic dapat ang vice-presidente galing kiti politika eh. Ang politika sa aton di madinumtanon nga ginatawag. Action firing line. Gadumot bala ti hindi saya, no? Miyara gani kis ang tao irregular mo na sa trabaho punggan mo ya. Action firing line. Anong puder mo? Kay pareho ka man lang nga trabahante man. Action firing line. Di ba? Ti na yung mga dinaugda-ugon nga sahi sa mga tao kanaman niya tuk-apan. No, tuk-apan kag ituklod sa hagdanan. Action Bryan Morden. Action firing line. Amo mala nang ako ni tikal sa vice presidente para at least may ideya ka mo nga importante gali ang vice presidente. Dapat nga magbuto gid kita aksyon ninyo. Na hindi pwede nga di ka magbuto. Butuhan mo ginaya. Action firing line. Dire kita sa Omicron na. Okay, subong doga sa langisag naman kita liwat ang pungsod Pilipinas mga kaksyon. Sining nga Omicron nga ini kay subong nga adlaw ang pungsod Pilipinas dumapati ko nga daw hindi nga daw mayuhom ko kung ano nga sistema mako mo na nga sa nagligad to nga mga Disyembre 28, 29, 30, 31 ang kaso ni COVID-19 ara lang sa tag 200, 300, 400 pinakadako 500. Action firing line. Subong makibot ka aksyon Aldrino 17,220 ang bago nga kaso ni COVID-19. Action firing line. Ang aktibo sa amoto nga mga simana sa katapusan sa Disyembre 2021, ara na lang sa tag 8,000, 9,000. Subong, 56,561 na ang aktibo sining COVID-19. Action firing line. Kagang patay ara na sa 51,743. Dumakibot kabla nga daw anuman, di ni naghalalin, abo giniakda mo. Kung kaysa daw mahuya man kita nga mayuhom nga daw gaduda kita o ano nga sitwasyon, pero kinanglan naton nga magdisiplina gyapon sa kaugalingon ta. Imagine mo aksyon hansalin sa 300 nahimo 17,000. Sa ano, din ni pinamudyot, din ni halin man. Action firing line. Anyways, ang Omicron subong adlaw, nagdangat na sa 43 ang kadamuon. Kay nagdugang 29. Kag ang sa 29 napulo dire amo ang returning OFWs o kon ROF mga action rather. Kag ang 19 dire mga local cases gido. 15 dire ang aktibo sa ila, 3 ang naka-recover, may 3 pa nga verify sa sinimatinyon. Action firing line. Ang Delta variant na naman
nadugangan sang 18 ari kakilibot mano ang Delta variant subong sa Pilipinas ni COVID-19. 8,497 mga kaksyon. Grabe yes pagkadasig, no? Action firing line. Pero ang ibang din naka-recover na ini. Now, si Presidente Rodrigo Duterte makaksyon subong padayon ang iya sining nga trabaho. Apisar sa sining 15 ka mga presidential security group niya nga member nga nagpositibo sa COVID-19. Action firing line. Ini sila ang naghalin mga kaksyon sa holiday break. Gidya palupaya relax-relax. Guro nagtipon-tipon with their family. Pagbalik nila, gin-isolate sila 7 days. Gin-mandatory quarantine sila. Tapos gin-RT-PCR test. Oy, nagpalasitive tanan sa COVID-19. Action firing line. Tini mga PSG nga, hindi nakibot man. So, mga kami may ginabatsyag. Kabalo kati, antes ka magbalik sa trabaho, nga close security ka ni Duterte, mandatory kag ginaobligar to sila yung Aksyon Aldrin nga ipa-swab test gidya prawalan. Ti positive sila ang 15 pero asymptomatic sila. Vaccinated naman sila. Di ba si may ginabatsyag lagi ni sila guro nga sipon-sipon bla. Action Bryan Morden. Action firing line. Okay, sige. Balantayan ni makaksyon na. Ang mga balita diri sa national, padalom diri sa aton sa lokal. Action firing line. Dito karon sa Metro Manila mga kaksyon, ginapalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga no vax, no labas. Ginatun-an ina subong mga kaksyon nga himuon not only for Metro Manila or Luzon area, kundi himuon nga nationwide. Bigbugos nga Pilipinas, nga kung hindi ikaw bakunado 100%, hindi ka pwede makagwa sa imo sinipaluyan. Action firing line. Inahulat-hulaton tana ang way nakapabakuna da isip-esep na kamo. Isip-esep na kamo kay nga hindi gid kamo kagwa kung wala kamo sa may ginaurimbay dira nga ID nyo da nga vaccinated fully 100% na kamo. Action firing line. Inaginaton-an na subong. May mga travel restrictions na ang pila ka mga probinsya nga ginpangligwat na. Numero 1 dire sa Negros Occidental. Action firing line. Ano naman iya kay diri sa aton subong sa Bacolod, nagtaas man ang numero sang kaso kag ang Negros Occidental. Halin sa isa ka digit, subong nagdoble, nagsaka-saka pagid siya do ka kululbaan sa sitwasyon. Although nga ining Omicron nga ginhambal nila, hindi ni siya didli gani mo ginasulit-sulit ko na pero makalalaton sobra. Action firing line. Kung ang Negros Occidental may ara na sang amo nga mga restrictions sa pagbag-o, ano ang sa Bacolod subong? Kay kaina sa report with Aksyon Artay Hupon, may mga sinapol, may mga discussions na. Pero sini nga hapon may mga pagbag-o ayhan, may ara na ayhan sang ginabalay nga executive order. Although nga tiinitanan ginapang rehash naman na ning iban mo, no? Ginapang rehash ng iban, ginapang liwat lang na pila ka mga sentences dira abi, the same islan ang number sang executive order kag ipapagwa. Ti ining ginhimo sang probinsya initially nami giniya kay inang advance kita bala. Pagkakita ni Gov nga daw delikado na unahan tanay daan sa mga hugot nga restrictions. Action firing line. So dira iya sa probinsya goods na kita. Kumusta iya ang syudad sa Bacolod? Anong ilang advance or kontemprano pa nga mga precautions amo ning aton diri hulat-hulaton kay Bacolod ini iya damo diya nagasinulod sa matag adlaw nga tanan. Action firing line. May mga strict compliance na naman bala kita sa mga border controls na from other cities and municipalities magsulod di sa Bacolod, other provinces o nga sitwasyon. Ina ang aton sini i-check subong nga gabi kung may mga panibago. Online sa firing line. Sa aton nga linya wala sang liwan the Vice Mayor Bacolod, si Vice Mayor Elced Familiaran. Maayong gabi sir, Happy New Year. Welcome to sa Aksyon Radio Bacolod. Happy New Year, Action Bryan. Happy New Year sa imo listeners. Vice, sining adlaw, kabalok may mga discussion si Mayor Bing with other authorities sa Bacolod kung COVID-19 na paghambalan. Sining nga gulo gabi, Vice, may mga panibag-o kita nga mga information from the Office of the Mayor, Vice. Welcome mo to Action
Bray, ginabantayan naton o ginaobserbahan naton ang post-holiday cases naton. Aha. And dati, kagapon 34. Gani. O no, kagina 34, buwas Aha. 36. Buwas 36. Nagasaka ang cases. Sa entire country, from 10,000 nag 17. Tuod. Grabe. In the next few weeks next week, 30,000 nagsaka ang cases na ton. Aha. Tungod ang tao, Aksyon Rider, binoyan sturil. Mogento sa Disyembre. Nagsalig ba lang, daw wala namang ng COVID, so kumpiyansa, which is not good. So si Mayor, the other day, nag-meeting kami, and dati base makonsulta pa sa mga negosyante, Aha. magpagawa siyang mga measures Action Rider. Aha. So, igaling hindi man naton ma-preempt subong vice, no? Kung anong mga possible abing nga mga measures ina-vice, no? Initially. Well, ang isa siyang gina-consider ni Mayor, sobra Action Bray, 5,000 ka pakulot nun ang nawat anubra. Gani man. Gusto gina. Now, karon kung ang ekonomiya sa tayong ilugasugod na bala recover, Aha. so importanteng ila participation. Amo na bala silang election Bray nga ibalanse ang health kag ang ekonomiya na. Yes. So, lap-tulap kita siyang development. Action Bray. Pero most probably may ara gid niya sang EOS gid pagwa sini nga semana vice, no? Amo gina. Well, ang aton alert status ma-end pa sa 15. 15. Aha. No, 16. But kung kinanlanon mga measures, preventive measures, pagahimoon ina ni Mayor. Aha. Sige, wala tulaton ta na vice for a while nga wala pa na. Anong mga nakita naton subong vice nga after holiday season do the same gyapon na situation sa Bacolod. Ang NGC kita ta do medyo gutok-gutok gyapon vice nakalabay kami last night mga 6 o'clock ba kanami nagin man tani ng tawon vice kay kasadya bala pero do naga-inikit-ikit lang gid. Ti amon Action Bray ang ginaayo nga mga preventive measures. Apos lang imuon, duwa na katuig ang aton leksyon nga natun-an. Correct. So kita na lang niya implementar sa aton kaugalingon kag sa aton pamilya. Action Bray, kung may chance pa booster kita. Yes. Kay ang booster Action Bray, gadugang proteksyon sa aton lawas. Abo naman subong ning kampanya ta vice do kay daw damo na gid man ang bakunaan sa Bacolod, no? Well, kagina to ako sa isa ka purok sa Vista Alegre. Aha. Namangkot ako kung sinong wala mabaksin kadamo vaccine drive. Aha. So, na lecture naman to. Siyang bintaha kag disbintaha. Siyang vaccination. So, ang wala pa kapabaksin, paminsaran niyo sa malawig. Aha. Kung ano ang Mayo kag hindi Mayo. Aha. Vice, sini nga adlaw, may reports kita nakuha dito sa National nga ginatun-an subong no vaccination, hindi ka pwede magwa sa puloy-an mo. Pabor ka man sila, Vice, kay himuon nila nationwide ina nga policy. Kamagan Action Bryan, ano ito? Sa national, ginatun-an nilang himuon nilang nationwide policy ang kung ikaw hindi bakunado, hindi ka pwede kagwa si mo puloy-an. Pabor ka sila, Vice, nga gusto nila. Kung ako personally, hindi ko pabor sina. Kada isa sa aton Action Bryan may diretsyo. Aha. May freedom kita sa aton choice, especially sa aton kabuhi. Correct. So, appeal lang taya. Kung ang tao hindi katugpilitan. Correct ko. Health protocol lang gano'y ipatuman ta Vice, no? Pero kung presohon mo, lain na nga istorya. Lain na nga. Lain na nga istorya. Action Bryan. So, respetuhon tang desisyon niya sang kada isa sa ato. Vice, medyo nakitaan mo ang merkado, malls ta, medyo nagrabe na gid man kahalog subong Vice to. Makita mo, Vice. Well, kaya mo na kaya ang tao ng kumpiyansa mo. Wala mong kumlatnan. Wala naman to, nadula naman.
Ti suliton tapi kung magsaka ni kita tanan mapektuhan sila. Aha. So mas mayong halong ta kooperar kita sa programa sa gobyerno. Aha. Sige, Vice, so far, amo malang na akon tuyo, kabi ko, sining hapon, medyo may pagbago na. Pero Vice, before pa naman ining EO nga ipapagwa ni Mayor Bingner Dia for bago nga mga policies diri, anong imo again and again nga panawagan sa Bacolod nun, kag outside Bacolod nun, nga nagasaboy sa aton the everyday, Vice. Go ahead, Vice. Well, isa pa gid siyang unsolicited advice sa Yes. Aksyon Bryan sa national government kaya ining mga nagapululi diri sa ato nasyon. Aha. Nasa mga high risk nga area, hindi tapat i-discharge kung wala pakagwa ang ilang genome nga result bala. Amot nung Oo, kay pagkulang subong sa news di sa Iloilo, may arak man itong nagpositive man sa Omicron. Pero sa aton to di bala? Yes. O na-isolate naman to sa ati, basi bala. Basi malutsan ta nga na amatay chances naman nga marisgo naman back to zero tapos nakaroon. So, Aksyon Bryan, ang wala pa na kapabaksin, minsan lawig, ang nakapabaksin na, pa-booster pa. Along tagyapon ang Aksyon Bryan. Sige, amo na na. Vice, salamat sa mga serbisyo. May gabi mabuhay ka, Vice. Thank you, Vice. Aksyon Firing Line. Why pa EO ang syudad sa Bacolod, no? Hulat-hulaton taniya. Kay basi ginabalay pa ano mga pagbago. Ang Bacolod subong kon inbound traveler ka, pagsulod mo di vaccination card kag ispas gid lamang ang ginapangita. Pinakahalog na nakatama nga restrictions nga ginpatuman sa alert level number 2. Aksyon Firing Line. So hulat-hulutan to anong pagbago. Ang aton subong binaklanay sang ilimnon, kag pag-inom sang ilimnon, ginhalog man sa Bacolod, kititi okay man na. Ang alkaldita nakaintindi mo sa aton sininga needs bla. Pero kisa na ginaabusaran ta ang mga policies nga ginapapagwa sang alkalde, ginapasubrahan ta sa hindi ta makontrol. Aksyon Firing Line. Ang curfew naton, ginhalog man from 12 in the midnight down to 4 a.m. the following morning. Para ang halin sa alas 6 ang gabi, tobtob las 12, kung di makahalobilo ka mo da, makasuroy-suroy ka mo, makabar-bar ka mo, makainom-inom ka mo da, ginaabusaran man sa mga palahubog, kag nagakalalanta sa mga video kihan. Aksyon Firing Line. Ti sa Iloilo, subong action hands, tanan nga mga bars, tanan nga mga ilimnan sa kilid-kilid, sirado, anay for the meantime. Kay may Omicron to sa ila. Amo na ya grabe si Triñas ka stricto. So why may makabalabag sa akon? Ura mismo, ginhimo niya ang pagdeklara nga dapat himuon tani sa mas temprano para mag-tap na tadayon ining nasambit nga si Omicron gani o kung anong nga mga sahis ang Delta dira kagano nga variant na. Aksyon Firing Line. Amo ning kuis ablas Bacolod kay do kadugay blaw. Ulihi permi namuna bla. Dapat din na tayo magpa-mahal-mahal pa, no? Aksyon Aldrin. Kung ikaw mag-mayor dason to sa San Carlos, abi, kuan ka. Paghambal nga may amo sini, himo na yun iyo, pila malang pag puro abogado na datanan-tanan Aksyon Firing Line. Sanambal ko na ang EO plastado na. May mga importante na nga mga dapat ligwaton. May mga changes lang ginagmay o publish na yon. O dissemination, information drive. Para mga tao ta ma-inform sila, uy, may bago kita, manimo na. Sa ang Omicron nga, ato do nagsalig, tato sang taga Mindanao nga bana mo, sang BPO to, nga babayi, nga taga Pampanga. Kaya hindi to sila taga dire, na-isolate sila dayon, no? Pero hindi ta magsalig, kaya may nagasulod, di nga wala ta idea. Aksyon Firing Line. Ang iban, bisan ano pa kasulo stricto, na tundi, pero basi malutsan tabala, ay aragay. Ang katabo to sa iban nga pungsod subong hindi hamak. Ti kon ilong lockdown na naman kita, ibutang tabi ining si Omicron. Hindi deadly. Hindi makamamatay pero makalalaton. Hindi ka dapat makulbaan gid. Pero kung i-lockdown kita because of Omicron nga ini, sa sulod naman sang tag 15 dias nga hindi ka kagwa da, baldang ekonomiya ta, hindi ka kapangita kwarta, gutom naman, singgit naman sa gobyerno, ayuda. Kaya kung hindi magabot ang ayuda,
Gutom kita. Action firing line. Ti abi magkuan kita ko pirar. Ang gobyerno tayo hindi man nila mahakos. Tanan-tanan mo. Alangan mo karon palibuton mo si Mayor Bing Linardia, si Vice Mayor Elcid Pamilyaran, palibuton mo kag sagi ka uwang katrumpa dang, oy! Ang mga kan kamo da, pinasaway kamo. Doon di man nagron la pwede mahimo ina. That's why based diri sa aton nga mga interviews via Aksyon Radio mga kaaksyon, diri sila diri naton sila ayo nga magpalayag sa mga dissemination information pareho sa aton interview bago gid na. Action firing line. Hindi man ni sila Superman daw kun Batman o kuno nga mga heroes da nga mga cartoon characters ta. Nga pwede mahimo in overnight o pwede mahimo isa ka click gid lamang, di ba? Di dapat kopirar kita. Hindi ta sagip pinasaway kay hasta o kita maginamos ni man. Action firing line. Namian ka mga may busal forever ang guyan nyo? Ang nawong nyo, di makitaan ang beautification sang nawong nyo da? Action firing line. Di bla? Kay nagalakat ko sa dalan, ga-drive ko, may nasugata ako aksyon ninyo nga isa ka iloy kag bata, gaguyuray, wala mga face mask. Why mga face mask? Totoo aka kahapon sa hapon. Wala face mask, crowded area sa Estefania. Basi ka monitor ka ma'am, ikaw ginatumod ko, wala lang So ginahano man nga mga sitwasyon, amo ni sila ka tig-a, bagul. Action firing line. Nga mga tao. Tapos kung mahatagan ka mo gani bugas nga baho-ok-ok, din yung reklamo. Kalingki, salaan man tuod nga taga-amo yatod sang baho nga bugas na matyagan nyo sa tao, ido o baboy. Action firing line. San baboy, doon ni magkaon sina, no da muna abi. Porte din nga binalbalanay, labi na gid nga hinampot ang eleksyon. Himuon ni pamulitika ang problema dayon mo. Ti Omicron, amo ni subong naga-attack sa iban nga mga pungsuran. Europe, US, Hong Kong, nagbana sa Pilipinas sa mga travelers to. Kag iban pa nga pungsod mga kaksyon. India, inattack naman to sila sa Omicron na naman. Ti liwat, basi ara pa ng inyo mga face shield dira, abi usaran nyo na liwat kung pwede lang, kiti hindi man tagro, di man kahuluya, kung may ara na tabo nawong nyo. Action firing line. Sige, naton tana, kay karon pagbalik naton, si Aksyon Marlon hinabiya ayoon tagikan Kapitolyo Provincial, anong mga bagong policy sa mga travelers naton. Na, amo nang bantayan ta karon. Kag basahon ko karon dugay-dugay, ang statement nga pagkadismaya ni Mayor Bing Leonardia sa IPM mga kaaksyon. Action firing line. Pero ini nga bahin sa aton sa nga pagpangalagad dulong sa aton sa Blue 30. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng Maayong gabi sa mga utod ta Alex Fuentes, si Milili Oligo naga-monitor sa Mambulak Silay, kag tamyaw ya kagawad timay kag munit lubaton sa Mambulak Silay. Humalumina, good evening. Mila Feliciano sang Cavite, Melvin Piña Fiel, Junior Mainit Rihon, si Cody Laparan, good evening Sumbray, tamyaw ko family Laparan, Labanyego kag Esperasya. Ang gatamyaw si Connie Laparan sa Pandano DSB, Ronnie May Chavez Mamilia, Ana Sinuro, Gary Urukay, Wimore Dilar, tamyaw lang utod ko gali si Webster Ivan Dilar, kag Roy Nasis, gamonitor kami diri family Dilar sa Punta Taytay from
Wimore Dilar, Araman si Paul Spat III, George Gergasiran, Emi Esmeralda Dolido sa Hong Kong, Marilyn Privano, Virgil Pindas ang Celine Holmes, Lynette Gargoles sa Rabia. Ano pulos kay fully vax ka na mapaswab mang kagyapon gali? Christine Minies Villalubos, kabalo ka kon fully vax ka, hindi garantiya nga wala kasang hindi ka matapikan ni COVID-19. Leah Helia, Milili Oligo, Tamio Lang, Van Banisa, Star Mio, Doc Matt Mayo, Jinke de Lagdonwell, Amar Alex Montesa. Lilibeth Gutera, may gabi naman ang tita. Araman si Imbong Jucampo. Dali na lang ang eleksyon, nagsalta naman ang positive sa COVID daw may hindi amuhaw. Daw kata pa ni Baho kada sir, Baho. Martin Aliling may gabi, Bots Howard. Bray tuod na ma-lockdown ko ng Bacolod. Why tita mo na Why Felize Benzula, Leo Socamo, Carmelo Garingo, damo unvaccinated. Mga PUV drivers kuno ay gali. Edward Tahunes, good evening Sir Bryan. Hidlaw man ko Aksyon Radio Bacolod, dugay man ko naka-online kay ang amon lugar na igo gid sa Bagyong Udet. Watching FB live from Purok Ceresa, Barangay Uringaw. Eddie Laos, naga-monitor man upod kay Nanay Isabel, Happy 3 Kingsa. Vanessa Mayo, Atia Kim Iriman, Mercedes Chang, diri sa may Bagak, Bataan, pakibati mo, Baby Boy Chang. Sige. Dejan Jonah, ang president sang France, nag-declare na kung hindi sila magpabakuna, no longer welcome sa tanan, pati na work nila, which is good para sa ila health sang tanan. Si Novi Magapa, nagamonitor man always sa Barangay Pandanon. Damo gitili sinari sa Pandanon. Mapapili ko na kapitan sa Pandanon. Kalintiga ko maniskis ko Aksyon Aldrin, no? Transfer ta nasuntueg. Narcisa de Los Santos, Action Bryan, good evening. Ari ka monitor sa programa sa Purok Mabinuligon, Barangay Handumanan. Si DJ Nambalya, ang Netherlands, no mercy, December fully lockdown sila, Xmas and New Year wala. Paki sa occasions, basta lockdown sila. Si Vida Abaw Araman, Sheila Mags, evening, hindi na makakuha module kung wala pa vaccine. Sa diin na, hindi niya pwede haw. Smile Albanese, tama gid Jackson Bryan, dapat hugtanay gid dayon, hindi na maghulat pa magdamo ang magkaran-karan na. Lilia Taton, Elizabeth Flores, good evening Jackson Bryan, ask lang ko requirements pakadto sa Iloilo, tamyaw lang ko da sa kay Mama Julie kag mga bata ko sa may kuyaw-kuyaw, Barangay Inulingan, Moises Padilla. Ang sa Iloilo, ma'am, duwagi ko ideya ng requirements nila to. Si Vilma Beldia Juso, nagamonitor kami Royal Meadow Subdivision, Villamonte, Aksyon Radio. No? Si Jinky Dailagdon, nagatamyaw man sa mga kakilala niya, B-Boy Villasor, si Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Raymar Swato, Imperial, all family sa Pandanon, DSB. Sige. Salamat, gid, ano? Sige, dira lang ko ni asta, hindi na ako maghalinda pagbalik ta, may bag-o nga mga restrictions ang Kapitolyo Provincial nga dapat nyo bantayan kung ano ini mga ka-aksyon diri sa aton sini nga pagpangalagan. Makuan lang ko mapahuway-haway lang ko sang kadali-dali lang akon sini nga puwak ka mga ka-aksyon. Last City 42. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kagayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1!
kadapyana. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may gala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong at kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Aksyon Bryan Morden, Aksyon Firing Line. Maayong gabi lang sa kay Sir Roberto Estacion, no? Naga-monitor sinima tiniyon dira sa Banwa sang Don Salvador, Benedicto. Salamat gid sir, salamat gid. Halin naman sa kay 1146, good evening Bri. Aksyon Bri, greet ko lang family Craste nga nagapamati gid subong sa tutong subong tutong niya sang DSB. Halin sa kay 1438, Sir, good PM. Nakabati man gid ako sa Aksyon Radio. Madugay kay bag-o lang magsiga amon suga si Muray Pangadlo ni sang barangay Nagasila Carlota. Sige lang salamat gid ra sa inyo. Importante nakabalik-balik na, no? Halin kay 5231, good evening Sumbray diri sa barangay Batuan. Damo man recoveries o recobitos requirements maybe gurin Aksyon Sumbray, tapos ang budget ni Bongo nga tag 3,000 na tunaw na. Actually, gusto ko lang i-correct, hindi niya kay Bongo budget. Nga ang si Bongo yung ginapagwa nga ngalan, hindi niya kay Bongo. Ato niya kwartagin, balik lang niya sa inyo nga bululigan. Tax tana. Si Bongo lang guro ya ang nagamit kung ano nga mga layid lang ginano, pero hindi niya kay Bongo, i-correct lang na, ha? Action Firing Line. Kay karon mahisa na karon iban nga senador da nga yalang. Bray, ang sakit ka mga taga NCR, sipon kag hilana, trangkaso kag ginalista nila sa Omicron na.
COVID na dayon. Ipakita nila kung mga nagpositive ka COVID Omicron, ilawag nila kag gina-predict na ka DOH daw. Basahon ko ni Guru Aksyon Hensa. Ginago ko ng balya. Action firing line. Yan na, text niya na mo deserve niya na nga basahon ang text niya. Basa. Last shit is 52 na. Action firing line. Sige, at this time kuhaan ko sa Aksyon Marlon Hinavia Makaksyon ko na available na. Kay sanambal ko na, why na sa may pinakadasig pa nga nagapagwa sang EO, amo ya si Governor Eugenio C. Lacson. Kon parte sa COVID-19 restrictions nga mga pabag-ubag o nga mga policies or polisa, agod i-protehiran kag mga advance nga mga precautions, measures or ano pa dira nga mga paghatag sa atensyon sining COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Mayang gabi lang gali man kay Sir 28 naga-monitor sa aton sining nga pagpagalagad. Gaugtas man siya sang 40 nga libot sang Bacolodnon kag outside Bacolodnon nga mga tao. Ang balita na Aksyon Marlon Hinavia ginadulong sa aton sang D3 Bayok, dugang protection sa kaugalingon. Aksyon Mar, maing ayad, gabi dira sa imo. Aksyon na Bray, may gabi sa mga hapon, opisyal ang gagin na pagwa ni Governor Bong Lacson ang iyasinigin paramahan nga tag-o nga executive order EO number 21-61-A series of 2022. Amo na ni angin anunsyo ya una kay sa action hotline with action atayopon nga pag-obligar sa mga inbound passengers o kung mga pasahero sa kanang mga sasakyan nga nagapasulod diri sa Negros Occidental na bakunahan ka man o kung fully vaccinated sa COVID-19, dapat present ka sa negative RT-PCR result. Amo na ni sa action Bryan, no? Pag-uwi nga travel document requirements regardless of vaccination status, epektibo Enero 9. Domingo. Sa Domingo nga adlaw Aksyon Bray. Ang tatlo ka pahina nga EO sang gobernador, amo man na dugang Aksyon Bray, no? As is gyapon to ispas, ara gyapon na approved by LGU of destination or provincial government upon submission of vaccination card. Pero ang nagdugang direksyon ba sa Rasilintara, dapat present ang pasahero sang negative RT-PCR result valid for 72 hours halin sa petsa sang pagpaswab, no? Posible considering gati dito pala kadaan sa lugar na ginhalinan sa sining pasahero, dapat paswab na sila sumbray, no? Kay kun diri sila magpaswab kasi kun mabuta naman bala sa atrasado ang patagwa sa resulta. Kag i-isolate gina sila kay antes magwa ang swab test dia dapat hindi pa sila puli, no? Ani man hindi ka pagtugutan mo kung way ka sang i-present nga negative RT-PCR result action na bray. Kaya pala ang ginmasihan sa amo ni ang matamat na mga pagdamo sang kaso sang COVID-19 nga ginabasol sa bahin sang Omicron variant. Action Mar, atong nagligad, di ba may ara sang free yang RT-PCR test ang Negros? Why na to Action Mar? Ang free action variety aray sa gihapon may ginatanya gihapon na ang provincial government purti amo na bala kung diri ka pa magpa-swab test pagabot mag-action variety mo na uwa kasiguruduhan nga magwa sige ang resulta. Kung dito kaya sa ginalinan mo, magpa-swab test ka nagadaan, hindi ka man ito kabiya kung hindi mo padala ang negatibo ang resulta. Pag-abot mo diretso ka niya pauli. Pero kung diri ka mapa-swab test kay libre, guro ihapit ka to anay sa isolation facility. Namo nang klaruhon, Action Mar, ano? Yes, kay kung dito ka magpa-swab, for example, Metro Manila, pa-swab test ka to, hindi ba pwede nga sakay ka na sa aeroplano nga wala pa makayo mo sa resulta. O kung mga resulta mo, kung positive ka, hindi ka kabiyahe. Hindi ka dito ka quarantine. Negative ka, okay, biyahe ka. Pagkabot mo, i-present mo ang inang papel nagapakita sa negative ka resulta. Galing kiti mo na bao 2,500 o 3,000 ang gastuhon mo Action Mar, ano? Bao susko. Oo.
Ari pagkadaksyon bahay din sa adman dariya, kuidaho gida nga magkagat ka mo sa ginatandya gihapon nga peke nga negative RT-PCR test result. Kaso. Kay kaso yun ang sa nga tubangon kay nalakip man dali mga ka-aksyon, aksyon bray. Sa bahin sang EO ni Gov, individuals with fake document requirements, ang travelers dapat takpon sila. No? Takpon kag mga pangatubang sang criminal sanctions, ipaidalom sa 14-day quarantine sa provincial healing facility, kag mapa-RT-PCR test ka nga ikaw bayad. Muna, kung madakpan ka, no? RT-PCR test ka on the 5th day from arrival. Muna sa So kon may naga-monitor sa mga pamilya di, tapos may manog abot ka mga pamilya halinto sa iban nga probinsya, hambalon nyo gen nga nugay kamo kabakal pike dira nga result sang RT-PCR test. Problema gid lang sila. Yes, tari kita sa mga hinsang biyahe, sang mga biyahe sa aeroplano. By the way, in executive order action Bryan niya, apply ini siya sa air, pusilangon sa biyahe sa aeroplano, sa sea, sa mga barko, kag sa land, no, sa salakyan aksyon na Bray. Ang biyahe sa aeroplano, Manila, Bacolod, Manila, one flight per day per airline. Muna sa EO. Pusilangon, may tatlo pa lang ka aksyon Bray ka airline companies mo nga nagabiyahe diri sa Bacolod. Philippine Airlines, ang Cebu Pacific, kag Air Asia. Tisabay niya sa Manila, Bacolod, Manila, isa ka biyahe kada adlaw per airline. No? Ang Cebu Bacolod, Cebu naman, magsaling ka Cebu Bacolod, aga biyahe sa Cebu Pacific. Ginlimitahan na ni sa one flight per airline per week. Isa na lang gid sa isa ka semana muna. One flight per airline per week. No, hindi ba lang sa Cebu Pacific man ang biyahe Cebu Bacolod? Mayara man sila pal, mayara man Air Asia, no? Pusalingon, sa isa ka semana action Bray, tatlo lagi diya ka biyahe. No, kada isa ka flight lang mo sa kada airline. So sa isang semana, tatlo, isa-isa kada company. Yan na Cebu Bacolod, Cebu. Yes. Kita sa sea travel, ang sea vessels, tugutan nga magkapasakay sa pasahero up to 50% sa iya sa nga passenger capacity limit. Ang Provincial Health Office kinmanduan nga magpatagayon sang ining rapid antigen testing, no? Rapid niya rapid, hindi na siya lain ang RT-PCR, lain ang rapid. No? Rapid antigen testing, kung nagpositive ka dari action Bray, why nagakahulugan nga COVID-19 positive ka, ha? Sige na check lang ang kondisyon sa imo sa nga lawas, no? Rapid antigen testing. Ang PXO, pasi matingala, nga ato sa mga pasahero, mapatagayon sa mga incoming passengers, ang PXO mahimo sila action price sa rapid antigen testing sa mga nag-abot ka pasahero sa airport kag sa seaports nga napaidalom sa Negros Occidental umpisa buwas kadlaw, Enero 7, Tobtob, Enero 9. Sabada, part in action price ang preparasyon. Action Bar, atong sea travel, kundi meron tiya sang Iloilo, Bacolod. May Cebu, Bacolod man kita. Mga Toledo, San Carlos, sa may Bantayan, to Escalante, dira. Lakip na ni sila Action na Mar. Hindi man sila halin sa Luzon area. Over na tanan nagsumbray kada butang diri air, sea, kag land travel. No? So bisan sa Iloilo ka lang halin, ano? So diton ta lang. Section Bray. Yari si Governor Bolakson sa siring papatag angot sa siring EO. Executive order requiring all travelers coming into Negros Occidental a negative RT-PCR result, regardless
if you are already that you are already fully vaccinated, we will require a negative RT-PCR result. But having said this, it will happen. It will happen. History tells us that when Delta started in National Capital Region, it spread all over the country. That's the same thing that will happen with Omicron. But, after reading what the experts are saying, there seems to be light, at the end of the tunnel. Now they're saying Omicron is the final vaccine. This is the variant that will neutralize COVID-19 virus. I hope our experts are correct, no? I hope they are right because parang they're telling us it's gonna get worse before it gets better. But just the same, let's avoid getting this new variant. Papahin Aksyon Bryan sang baguman nga order ang Provincial Capital Lagon kundi kinbuksan naglikat nga bulan sa public all ages pwede na Aksyon Bryan makasulod. Apang pagulman sining kinakabalakan pagsaka naman sang kaso sang COVID-19 gindubili naman Aksyon Bryan ang kabataan, no? Ang edad 13 anyos panubo hindi pwede makasulod, makalagaw sa Provincial Capital Lagun na 14 years old. Pangod ang 13 anyos below nga kabataan, why pa ni sila Aksyon papakunahan, hindi pa sila pwede nga makunahan sa COVID-19. Kaya pa naman Aksyon mag-umpisa mo, ang ginaplano bilang pagmakuna sa Pfizer sa mga kabataan, no? Why pa? To ang 13 panubo, pag hindi sila kaagi pakuna. Tiyan mo na nga ang edad ng pili Aksyon 14 above pwede maka lagaw-lagaw dira. Outdoor venue capacity dapat limitahan 50%. Ang operating hours magabukas ang lagun alas 5 sang kagahon kag magasira alas 8 sang gabi. Ibalik ang temperatura pagkuha sang temperature dira sa entrance Aksyon Bryan, sok-sok face mask, kag kung mahimo palang face shield, no? Kay boss na Aksyon Bryan, may schedule nga booster shots, no? Dira sa Negros Residences, ipabalik Aksyon Bryan sok-sok ang face shield, no? Hindi lang kay face mask ang maka-booster shots, kundi dapat ibalik sulob ang face shield. Immediately ni nga implementar Aksyon Bryan ining EO nga nagadubili sa kabataan nga makasulod sa Provincial Lagunan Park. Palaganta si Governor Bong Lacson. In fact, I will also have to stop the entry of minors sa Capitol Lagoon. This is really a sad decision for me because the afternoon I see kids, running around the lagoon, sa grass area, really enjoying, no? And unfortunately, I will have to close it again and not allow them to come in. If only to send a message that I think these kids should stay home, start staying home again. Because if you listen to what's happening sa Manila, even young kids now are getting sick. There are not less than a year old, may mga 2 years old. That's how contagious, no, this new variant is concerned, no? May bagong sumbray nga kaso ng dugang COVID-19. Ari na kinakabalakanta. January 6, 2022 po silingon subong 40 ka mga kaso ang nagdugang sa Pugos nga Negros Occidental. Nagatanguna Pago 11, Talisay 7, Silay 4 Victorias, Cadiz 3, Duwala Carlota, Kabankalan 2, tag-isa ang Hinigaran, Bidalbagan, Tubuso, San Carlos, Sagay, Isabela, kag La Castillana. So, mga ito, ba't taramat-amat pagsaka naman? Kadasig lang Aksyon Bryan, no? 40 ang nagdugang. Apong 3, subong 40. Porte, no? Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon na Malong Hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon. Nakaka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon Mar, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Firing Line. Ginadulong sa aton sa D3 Bayo Dugang kuano gasirit lang sa iya, no? Halin sa 3 naghimo 40. 37 gid ang nagdugang. In fact, according iya sa mga aton sining authorities dito sa Metro Manila, nga masaka pag ini siya sa masunod nga mga sinimana, mga kaksyon. Ti subong 17,000 na ho
sa bugos nga Pilipinas ay nano nga sitwasyon ini. Action firing line. Si Presidente Rodrigo Duterte subong nga gabi may ara sang talk to the nation, no? Hibaloon tani karon dugay-dugay kon ano naman ang iya sini nga mga advice kagaya sini mga mandate na naman nga bag-o bangod sining COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Daway na ni katapusan iya man ano nga sitwasyon ni man. Way pagid mabalaan kun anong kamatuoran sini tanan-tanan. Action firing line. May nagaduda gihapon sini mo although nga halata naman ang managkalamatay, halata ang mga aktibo kag hindi malang sa Pilipinas kundi sa bugos nga pili nga kalibutan, pero may mga tao pagid nga naga-doubt sining COVID-19 ngayon mo. Action firing line. Bisan na naman ang inyo sini nga pag-doubt pero dapat mangin mahinalungon gid lang. Kay kon once ganing matapikan ka ni virus dira, mahimo man nga mang panapik ka man sa pamilya mo na. So ti mabulubudlay na. Action firing line. Ay perte sige, damo ga saludo subong action henso kay Governor Lacson si 28 number 1 nga nagasalot kay nga siya mo na iya pagpitik sang orasan niya, way na yan nagadamo, papinsar kung ano pa nga mga kuwan-kuwan, papanaog dayon sa EO kay no need na gid man sagi ka meeting kung ano-ano dira kung makitaan mo, opisyal kay, gobernador kay. So nakitaan mong sitwasyon, hulaton ta pa nga magdamo, kag dira taman ta magsalasala. Action firing line. Ora mismo dayon, no? Sa Iniron 9, amo na to ang mga bag-o nga pulisa. Ang nagapamangkot diri sa aton nga si Florencia Villacampa, kung wala bidala RT-PCR test vaccine card lang kag ispas upod ko taga Sipalay man buwas sakay nila 3 sa way pa ni siya kaysa 9 pang epektibo, no? Sa 9 pa sa Domingo pa mga kaksyon. Pero kung pagabot nyo di sa Bacolod iya Negros, gusto nyo magpa RT-PCR test niya, libre maliyas probinsya mo. Namo na hulat-hulat ka lang galing, no? Hulat-hulat ka lang. Another problem naman kag sakit sa bulsa sa mga travelers naton. Damo naman ang hindi makapauli diri sa aton sa Negros kag Bacolod. Kay imagine mo, kung dito ka magpakuha or magpa RT-PCR test mga kaksyon sa origin, kung sa Manila, Kalin or Cebu, ikaw, imo niya personal nga gasto gito ya sang pila ka libo. Action firing line. Pag-abot mo di sa Negros, sulhay ka nga magpuli sa balay nyo. Kahit negative ka na mo. Pero kung wala ka sang dala nga negative maka-action results sang RT-PCR test diri, may libre din nga swab test na Negros pero wait ka na for how many days nga magwa ang result. Must stay in ka anay sa isolation facility for a while. Amo na ang mga pagsulundan. Tiway ta mahimo. Amo ning sitwasyon to subong kinanglan naton i-follow kung ano man nga mga health protocol kay para man sa aton sini nga kasiguruhan. Action firing line. Sige, karon pagbalik ta dugay-dugay mga kaksyon, basahon ko ang statement ni Mayor Bing Leonardia. Ngayon siya ang ini siya ang dismayado, disappointed sa makaksyon sa performance sang IPM-CDC yang garbage collection contractor diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Ang ila palang first two lines mga kaksyon sang palayag ni Mayor Bing, Leonardia disappointed with garbage collection, castigated. Ano ba lang castigated? Action hands out. Castigo. Castigated. IPM-CDC. Na. IPM, ano? Anong ara sa una-una nyo subong? Okay, ikaw, gid action hotline na mo ginaguna. Action Alvin, gito una-una kalitrato sa barangay 3 nga basura mo. Di sinamabing namian, may hindi, tulukon mo lang basura, yung nga daw baha-baha sa isa kalinya sang dalan. Action firing line. Tapos ang alibay pa sa taga-IPM to nga interview na Action Boy Duran di sa Action Radio, why nila nahakot ka may puste nga natumba? Oo. Di pakahambal to sang hambal sa taga-IPM nga may puste nga natumba, may nagsabat dayon nga texter ta. Siya kalayo-layo sang puste sa mga basura. Action firing line. Tiyambal ko gani,
Lingko hindi malang sa barangay tres tong damo basura bisan diin sa Bacolod may ara diti way man to posting way nyo man mahakot ha. Action firing line. Di subong nga tambak man tong basura sa balay ganiyo. Gitambak man to nila kung ihaboy karon skilid-kilid ako naman na karon damakda. Di hulaton ko sila kung saan naman nga anyo mabalik. Action firing line. Tatlo ko kabasurahan gabuta mo. Tatlo man may sako pa. Tingnan ako damo, Aksyon Bryan. Siyempre isa kasi mana na. Duha. Manag duha kasi mana. Kung kisa daw kaluluoy, lani manag hakot nila basura, kaya mo nang ginabasol kung kaysa sang mga tagbalay. Why ni sila sala? Ara sa management, kaya kay management ding dapat naton nga kututon. Action firing line. Ari na si Mayor Bing, mabulubog at ini nga statement sang alkalde. Guro hindi nagiguro magwanta sa alkalde, nagapalamungol ni siya guro blas ang reklamo, wala tuos ang basura sa Bacolod. Action firing line. Karon na pagbalik naton sa aton sa nga pagpangalagad. Action firing line. Pero mamaligya ko na sa inyo ho, para sa inyo ikayong lawas maka-aksyon, evergreen. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni Si Dolores Isconilian, ano na Aksyon Bryan nga protocol sa land trip kung occidental ka lang nga area, wala na why na iya sa occidental lang. Sa mga halin sa iban kay makablo kami mga round trip kita nga may mga land trip kita nga halin sa piyak ka probinsya like mga bases bala. Pero why man subong ka biyahe pa. Dalasa lang siya sa protok sa EOs ni sa EO ni Gov Lacson, ano? Ayas Oriental, pasulod halin sa Oriental to Occidental na kitilain na to sila mo. Smile Albanez Araman. Al Ramos, good evening Aksyon Bryan, palihog tamyaw kay Joy Quezon nga nagalantaw kag pamati sang imo programa subong sa live streaming. Thank you, good, stay safe and God bless. Dennis Richard Tiboroma, Gov Lacson na gidya. Good evening, sir. Si Florencia, okay, nabasa ko na. Jonalyn Ninial Decripito. Sa tagahinigaran, kay Roger Ninial Antonio Norberto Ninial, Happy New Year. Angela Liarte gayon dato. Good evening, Aksyon Bryan. Ga-monitor lang ko sa Bangga Tutong, Barangay Felisa. Grade ko lang da bata ko sa Libanon. Si Maricon Castillo. Sa Libanon to siya. Si Jonalyn, good evening, Aksyon Bryan. Tanan-tanan nga daycare workers bilog nga 16 ka barangay. Kag si Presidente Enripa Magdangal, DSWD Head Staff, Ma'am Rona Hipanago. Greetings from Jonalyn. Si MJS Candido Hildore, Aksyon Bryan, greet ko lang friend ko sa La Carlota, monitor siya subong. Salamat. Si Dolores, good evening, Aksyon Bryan. NCR lang damo, COVID pro pati Bacolod, wala man paracetamol ang mga butika. Basi ba na ubos to blahaw, why na sila ka-deliver sa aton sa Negros. Rochelle Fulgencio Susana, evening Aksyon Bryan, gamonitor ng kami di Barangay Pandanon. And araman si Diding Alohamiento, April Banaag, more power ko sa aton, thank you, God bless. Veronica Manukan, Santillan Manukan, Jacqueline Marino, sa Barangay 13 Boulevard, nagamonitor. Pa-shoutout lang uno sa anak niya. Okay, nabasa ko na. Diri sa Dalom. Si Jos Locasan. Hello, Aksyon Bryan. Good evening. Monitor lang ko di Handumanan. Thank you, good. Si Felizi Benzola. Watching lang kami di Jeddah. Thank you, good. Si Alin Louie Himotea. May gabi, Aksyon Bryan. Monitor man kami di sa Linawon, tamyaw ko lang Alipato family na always man ga-monitor sa inyo programa. Stay safe and God bless.
Joby Monares, thank you, good. Sige. Di ma-relax ko kadali. Pagbalik ko, may lagko pa nga balita. Standby lang ka muna ha. Las 8:23. Kapsula. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Hashtag account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Diyos, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong.
Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig nga nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag mabasa tanay sa iban pa nga mga balita. Good evening, Aksyon Bryan. Madamo gid sang LGU empleyado sa Bacolod wala pa nakapavaksin. Ano ang mayo sa ila? May mga kumor ini feeling ko lang, no? Halin sa kay halin sa kay 5823 mayong gabi. Halin naman sa kay 3005 naga-monitor subong sa Purok 1 Barangay Naga sila Carlota si Mercy kag Boy Salmorin, Dolor Catinoy kag Esther Carlos de los Santos. Sige. Mayong gabi man kay Cathy Ver, salamat gid sa pag-monitor kag iban pa. Las 8:36 na mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Sa nambal ko na kay na sa inyo, ang basura karon aside from COVID-19 nga balita sa Bacolod sa wong ginabantayan kag Negros Occidental, politika, ang basura subong sa Bacolod trending man nga isyu di sa amon. Aksyon Firing Line. Sa nahambal ko na pila ka mga lugar diri sa Bacolod subong ang nagasilinggitan ang publiko kay ang ila sini basura wala gihapon makuha halin sang last week sang December 2021. Aksyon Firing Line. Tikon magsobra na duha ka semana. Anong sitwasyon sa lugar nila man? Purok panimaho ng tawag guro sinain, no? Kag barangay basura. Aksyon Firing Line. Bag-o nga puro kag barangay sa Bacolod maginamos ni, no? So, nahambal na naton nga may mga nalitratuhan nga ti banamo nga basura within mismo sa vicinity sa Bacolod. Ti kalaw ay bala sa imahe sang syudad.
City of Smile kita, pero pag sulod mo di, mahimo kaya nga City of Smell ang sitwasyon niya, Aksyon James. Ang itsura mo nga regular nga daw ga, inablang ang itsura mo yung regular man daw gawiit ka na. Paglabay mo sa bakulod sa basurahan, gawit-wiit ka na gid, hindi na maintindihan. Action firing line. Hambal ni Niel Centiniodio, ang IPM wala man di sila kakwa sa tangob sa amon sa seaside. Na, see? Oh. Ari sa may kwano, may nag-chat man diri sa aton sa Barangay Kabog. Sa Barangay Kabog mga kaksyon sa may area sang kampo. Oh, may economic highway na guro. Sa kampo na lang kuno iya ginahaboy. Action firing line. Tida may araman sa task force basura kung ano na ito natabo sa ila. Anyways, hambal sa taga-APM, diriman sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa live andula. Nasulit-sulit ko gina paghambal sang kwan nga natumbang poste, way sila nakuha kay bangod sang bagyong Udet, may nagsugpon na Aksyon James na nag-text dayon. Siyang posting nga kalayo lang ito sa basura, hindi nila makuha ang basura. Binuking na yung Aksyon Hands mo. Huli ka. Daw mo na, bla. Bla. Ay, may imo pang mustoryada. Action firing line. Te ang pagtakol ta sini nga isyu halin sang Lunes hasta Subong, way tinigin untatan, way taya sang malain nga intensyon para sa IPM kag sa DPS. Ang aton diya for health consumption, for the better and good Bacolod, nga manami tsurata di. And for us nga makaginhawa kita sang mayad-ayad maglabay sa mga lugar. Action firing line. Now, si Mayor Bing Lenardia way nagiguro ka ugtom dahil lang ginapaaksyonan ko Aksyon James. Si Tiyoy da nga nagapamati sa akon kag magkutso-kutso to sa mga kilala niya sang lain nga istorya ha. Action firing line. Tiyoy magkutso-kutso ka pihuon mo ha nga insakto. Hindi lang puro negative nga komento ihambal ko di pati ang positive man. Pero hindi man ko matamanda sa ginakutso-kutsuhan mo, Choy. Action firing line. Mananugid na sa akon, tigulang na kutsukut-zero, gyapon, nabi magpahimuyong abibe. Kay sus ko na ano man nga. Karon sweldohan na kakaroon ka magkutsukutso lang. Action firing line. Retire na yun. Hambal. Hambal din ni Mayo Bing Lunardia mga kaksyon. Ginasinggitan niyang howler, nga actually English niya siya, Action Hands. Iilunggohon ko na lang, ihiligay nun ko na lang para mas hapos pag-intindi ta kay Wayman tadi sa New Zealand. Action firing line. Sa ginasinggitan ko ginatawgan ko ang howler nga IPM sang ila sini nga below par performance. Kasunod sa mga complaints halin sa mga residente sang Bacolod uncollected way na kolekta nga basura halin pa sa mga holidays mga kaaksyon nga dala sang super typhoon nga si Udet. Action firing line. First stanza pa na Ikaduwa nga stanza. Hambal niya, unapparently, hambal ni Mayor, castigated IPM CDC after office, ilunggo, gani mo na, no? Pagkatapos nga nakabato ng iya sining opisina, sang madamo nga ma-reports, may connection sa kolektor nga wala nagakuha sang basura, halin pa, salamat gid Mayor Bing halin sa mga major city streets subdivisions and barangays. Hindi niya mag-deny ang palayag sang alkalde Action firing line. Doon nalipay man ko nga si Mayor Bing, doon nagpabor man sa aton sining nga isyo sang basura, no? Bas may ma-text naman di karon sa akon nga Mayor Bing ka na? Ari mga ta. Abi padalmi-dalmi man ang inyo pang huna-huna dabi. Action firing line. Balita lang yung aton. Hindi nyo paglakti politika. Bausus ko nga mga tao nito karon ligoon ta ka mo puro politika lang karon. Action firing line. Ikatatlo kita nga stanza. Hambal niya diri. Hindi acceptable. Kay ti bisan na surprise siya mga aksyon
sa Kalatabo, Linardia naghambal, IPM CDC management, bisa nag-explikar na nga hambalya ang mga empleyado, naghalin kuno sa break sang holidays. Hindi gyapon or still gyapon responsibility nila sa mga city officials nga dapat hakuton ining mga tao, ining garbage collector, mga kakson. Firing line. Tindi usto na si Mayor Bing, abogado ni Danya, mayor pa ni. Sialin sa holiday mga tao namon, ti anong labot ya kung nag-holiday silang ita kamo da option eh. Kung gipapahuway mo silang itaan nyo sang manugbulos da for a while para mahakot ang basura. Kung mag-holiday karon ang Bacolod bi isa ka bulan action hands kag nag-holiday break sila, isa man kami ka bulan di nga magulat sa paghakot sa basura nyo. Action firing line. Amo na. Inaano nga sitwasyon niya kay PM do kakulang ba na sa management to man? Action firing line. Kung mag Christmas kita karayon tag 2 ka bulan kag New Year. Amo man ang paabuto namon kay nagpalahuway sila iya. Oh, di dapat nagkuan kamo da. Gin-segregate nyo ng mga tao nyo na do basura ba? Ginlapta-lapta nyo na. Shifting para ang basura hindi iya magpundo sa Bacolod eh. Action firing line. Hindi kay balibaran yung alkalde, matyagan nyo sa alkalde sang syudad, duway panimuot, ay nano. Action firing line. Salamat, gid Mayor Beng, suportahan mo ko. Hambal ni Mayor Beng, oh. Siya hambal ko sa ila, dapat hindi na ni mapadayon pa. Kaya nga, under contract sila sa city, kag dapat himuon nila ang gina-expectar sang Bacolod nun nga pagpanghimos kag pagpanglimpyo. Suliton ko, howling mga kaksyon kag management dito sa sanitary landfill, 35 million more or less monthly ang ginabayad sang syudad sa IPM. Action firing line. Wala ko ya malain intensyon sa IPM. This is an issue nga dapat naton tutukan para sa Bacolod Bakaksyon, gabayad kita yatak. Action firing line. Oh, dugang pa ni Mayor Bing Linardia, siya dapat manginpatas kita sa tanan-tanan. Kita tanan nga naga-star, nga buhi, nandi alay na ning ibang inhambal din, no? Nagapangabuhi makaksyon. Kag respetuhon tang kamatuuran, nga himuon tang aton trabaho, ilabi na gid sa mga ara nagatrabaho under government service mga kaksyon. Tibalion taning palayag sang alkalde, portik bugat ni. Action firing line. Si Mayor Bing na nagambal, subong hambal ni Mayor Bing, gina-encourage niya, ginatawgan niyang publiko, residente nga mag-report sa mga problema sang IPM CDC dira nga na-overlook pati no? Basi naguro nga labay-labayan lang no? Sang mata do hindi makitaan. Action firing line. Nga mag-double time sila sa pagtrabaho, no? Sa mga basura. Hambal ni Mayor Bing, I personally called them if I see something that needs their attention. Libot ka Mayor Bing kag tawgan mo sila isa-isa. Action firing line. Kag ang opisina sang alkalde abreged sa pumuluyo sang Bacolod bukas. Kung may makitaan ka mga lapsis na tawag ka mo dayon sa ila sining nga opisina. Bauti salamat gid Mayor Bing sa imo sining paghatag patamod sa basura diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Amo malang na. Kang ibandi halos na nabasa-basa ko naman kung may sala di sa statement, yati pasensyahon nyo lang ko. Pero wala ko di sa may gindugang, wala ko sa may ginkulang. Kung anong nakalinya dira, amo lang na ang akon gin-interpretar, mga ka-aksyon. Action, Bryan Morden. Action firing line. Dira lang ko anay hasta. Nakuha na tong poste. Action firing line. Why pa? Nakuha na gurong poste kaya ang basura nakpulot naman gani na. Last 8:47 Aksyon Radio Philippine Standard Time nga bahin sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa aton sang live. Aksyon Radio.
Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Si Felix Arsenio, good evening Sumbray, patamyaw upod ko duty sang Lapinod sang Arsenio kag family Arsenio sang barangay Yubo, La Carlota. Romy Agsam, Niel Centinio. Okay, nabasa ko na. Tapos may nakita ko nga IPM Bacolod employees ga TikTok Aksyon Bryan. Sa DN. Basi ga TikTok. Tuod. Pangitaon ko na binom. Noel Magbanwa Lagos Arama naga-monitor. May ga TikTok ko ng empleyado sa IPM. At tigalingaw-lingaw man guro para magsikat man eh. Lila Corriales Kabasaga Pinoy Aksyon Bryan watching from Mantumanan Phase 3. Good evening. Noel, ambal niya bagsakan sa Libertad. Noel gyapon, ambal niya bagsakan Libertad Libertarians damo basura kag kabaho pa. Baho gini ing tawo nga paligo basura pa. Si Joshua Di Colongon Pacheco Aksyon Bryan ara sila permi sa Puente Villa subdivision. Gakuha basura sa second road. Alams na. Nga may ano da. Duway ko ideya Sir Joshua. Chat be. Domingo Capistrano. Thank you, Ged. Marlene Diaz Araman. Hambalin Niel. Ang basura namon sa kilid GSIS IPM. Wala makuha sa IPM gabaho na di sa diaper. Di ang GSIS da. Dodra man lapit ang opisina sa IPM. Barangay Tangob da highway. Oo. Ay, sus ko. Vanessa Mayo, imo haboy, imo pulot. Amo na dapat makulod ipadayon ang cleanliness. May tsansa. Sige, balik ko dugay. Las 8:50. Account ko ni. Bangod man si account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo.
wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakay-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aryo, balantayan mga kapitan, nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sa mga opisyalis ng barangay nga manduan nila ang mga pumuluyo nga wala pa makapabakuna kontra sa COVID-19 nga magpabilin sa sulod sang balay. Hambal ko gid kay ina. Amo na ni. Si Presidente Rodrigo Duterte sinigid lamang, breaking news mga kaaksyon, nagpalayag nga ang mga kapitan dira para makagiho-giho man kamo ang mga tao da ninyo nga wala na bakunahan, hindi pagpagwaon sa ila puluyan. Action firing line. Nan. Kon magwa gid man nga wala bakuna, action hands, aristohon. Action firing line. Ang wala nagakooperar. Bag-o lang ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa Talk to the Nation niya, to the siningagabi gid lamang. Bantayan tani buwas anong himuon sa mga barangay kapitan ta, basi nagamonitor ka ba subong, ipanghaboy, pabakunahin na ang inyo mga pumuloyo dira. Action firing line. Ang way nakapabakuna da, pabakuna na kamo, kay hindi na kamo kagwa sa inyo balay. Grabe na nga pag stricto sa aton kinamatarong bilang tawo, no? Galing kiti amo ning solusyon action hands bakuna para maaway ang COVID-19 nga ini, tuway ta mahimo. Kooperar na lang kamuda. Kung ano man ang pagpati nyo kontra sa bakuna, bipanasa nyo na. Oo. Ang iba nagasalig, iti way man tayo layi. Ti kun way gin man layi, abi butangin nyo na lang na layi, pero way na palagiwanay niya. Action firing line. Way na kita oras sa aton sa nga pagpangalagad, mga kaaksyon, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Bryan Morden, pasalamat gid maghilibati kita buwas sa wagapon nga istasyon kag oras sa mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa hamon balita kag serbisyo
Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless.